Mga kapuso, pila ka residente sa syudad sang Iloilo nagakahangawa sa ilang nga seguridad. Makaligad nga na masapwan ang duha ka utod nga butkon kag bangkay nga wala na sa mga butkon kag ulo. Si John Sala nakatutok. Duwa ka kamot sa barangay Tikod, Lapas. Bangkay naman nga nautod ang mga kamot kag wala na sang ulo sa barangay Buang Haro. Pamangkot sa karon sang kadaman, sa diin naman ayhan makita ang ulo. Gani amo na lang nga kakulba sa mga residente kay inas ang aga sang barangay Balabago Haro sang masapwa ng isa kasako nga daw kasubo nga may unod nga nagaparimaho. Apang sang ginkuha na sang barangay Tanod ang nasambit nga sako. Sapat sir, siguro hindi totoy kuring sa. Makahalamot para sa iban, apang para sa pila ka mga residente sa syudad sang Iloilo, patimaan ini nga ang seguridad sa syudad, posible nga nagahuyang na. Si Manang Georgia hindi kuno makuha ang kakulba ilabi na nga asod-asod ang pagkasapo sa mga parte sang lawas. Siyempre, adlokid lang kaya maglagaw-lagaw pa Sugod-subong hindi na kuno anay maglagaw-lagaw kun gabi si Manang Lizel kag ang iya pamilya bangod sa kahangawa nga posible mabiktima man sa ginaaligar nagapang chop-chop. Kulbae nga kuhaan ka ulo kamot pa. Kulbaan man kami maglagaw-lagaw kung gabi Mugani, hindi gani pwede. Bataan ko ay nagalagaw, hindi ko ay kung pa lagaw. Gidya kay delikado kung kuwanting bata kung kisa ay pulis di ka. Hindi temprano pa mga pauli. Suno sa ICPO, isolated case ang natabo kang hindi dapat magtugas ng kakulba sa tanan. Ginatinguan man sa kapulisan sang syudad nga masulbar gilayon ang mga krimen. Paandam sa kapulisan sa mga nagapang sasko kag nagapamilin-bilin sang mga sako sa mga bakante nga lote o kun sa higad sang dalan. Kung amo ni karon ang ginahimo ding may ginapang lagkit lang ding body parts, hindi ni siya mayo para sa amon sa ICPO kag hindi mayo sa image sang Iloilo City. Upuod kay Hans Disieto, John Sala. 1 Western Visayas.